Sa ato nagapangunay nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Governor Lacson kag 20 ka staff nag-isolate matapos nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka personnel sa Governor's Office. 41 sa 322 nga nakigbahin sa mass testing sa Barangay Takuling nagpositibo sa COVID-19. Sa mga balita nasyonal, pagtalakay sa 4.5 trilyon pesos nga 2021 national budget, ginumpisa na sang Kamara. Pilipinas makabawi sa revenue collection sa tunga sang epekto sang COVID-19. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Setyembre 5, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Good morning, Philippines! Good morning, Action Boy! Happy morning. Saturday sa aton tanan! Good morning, Danay, kay Mary Jane Mendoza, kay Gracia Hareta Horvidalia. Good morning kuno Venram o kon Marvin Barhon, Rojnab. Good morning, Action Boy! Lloyd Hepolani Bitoon, good morning man! Edwin Pantaras and Pantaras family dira sa Barangay Tangob. Good morning. Romy Manansala. Morning, Action Boy and Action Eden. God bless. Sa aton nga mga ka-action dira ng mga nagapamati man bala sa radio. Kung gusto niyo makita ang mga kutis namo. OOTD. Kutis. Sabi ko OOTD. Ang OOTD, kaka-pressure kami bala. Si Iya, kita Action Boy. Kasi gusto, may luyag na mag-donate. Open kami. Hindi lang kami third user. Okay lang na second user. Okay na. Good morning kay Rose Wenner sa kay dira sa may Germany. Kag kay Gingging Arroyo, may agaman. Din ka na tos tagane. Ara ka na kay Ligay. Ligay, Villarreal Achivar, Villares Achivar, no? Ramon and Lucy Achivar watching live. Sige, thank you. Si Arina si Presidente, oh. Dennis Richard Tibor Roma, good morning. Ano ni? Sige. Ed Juanica Marav, good morning Makono. Larry Montero. Yes. Welcome sa atong Welcome. sa Facebook. Saturday. Grabe ah. Action Boy na. It's Saturday na. Nga adlaw. Oo. Good morning na Action Boy kay Tita Thelma kag kay Tito Joel dira sa Isla Verde. Good Kumusta na morning. sila man? Kumusta to ang Lanson man? Nulagyan mo kaabot haw. Abod live mo kay basi ang Lanson di ka sulod sa Doon na-miss ko Bacolod. ang Lanson ni Thelma, no? True. Kag Tito Joel. Correct. Kay daw isa ni sa pinaka-the best nga maghimo Lanson dito sa Ayun, Isla no, Verde. perfect. Siya nang pinaka-the best na maghimo Lanson kaya daw siya man na Kay mo Lanson. No, sa kay Alpe, ako din na to man. Alpe Gonzaga Aktoy. Good morning, Action Radio. Watching from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Shout out lang to my family, Aktoy Gonzaga and Mogat family sa Barangay Maaw, Bago City. Mugargo ron eh. Anyway, Nora Coelho Celiado, watching from Kuwait. Sakay Mike Javier. Tamyo lang sa family Aligin sa Barangay Sumag. Edwin Pantaras, Mike Agaman, ka Action Boy kag Ati Den. Oh, yes. Idin natin. Happy birthday gali kay Tita Charity Leduna, tare kag kay Sharon Kawit. Happy birthday. Birthday nila, kilala mo ni sila? Yes, totoo. Ginaya nga kilala ko yan. So birthday gali ni Charity, subo ha? Happy Kag birthday, ni- Char. Happy birthday. Action Boy, yung laktawan mo si Onse na Nupitak, watching from Victorias. Okay. Paki-greet lang ko no kay pare niya, Crisostomo, Data, kag de la Serna. More okay. Power Action Radio. Kag kay Christine Menyes Villalobos, good morning man, Energy Fans Club. Kasi tanan nga, taga Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Oh, kay Sir Stephen dira sa Victorias, thank you for watching. Donski Dologes, may agaman. Sa kay, sino ni? Nora Coelho Celiado.
Muni sa kay na, Dili na kita gali kay Dimple Bakilar Mosquera. Watching from Sitio Takas. Oh, okay. Ti ano ko no? Takas. Sa diin na. Away ko kabalo sa suba ko lapit suba ni kay Takas takas mo. Ricky Malala, amigo Ricky. Good morning sa opisina ni Congressman Greg, na. I love your zebra OOTD. No naman na, hindi ko makita. Thank you so much. Sige. Standby na, no? Later na lang sa aton nga mga iban pa nga mga Facebook followers. Standby na sa mga balita lokal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:07. Sa detalye na sang mga balita lokal. Ginkumpirmar ni Governor Eugenio Bong Lacson nga nagpaidalom siya sa self-isolation matapos nagpositibo sa COVID-19 ang isang utility worker nga na-assign sa Governor's Office. Suno kay Lacson, las 4 kahapon sang kagahon sa ilang nabaton nga nagpositibo ang nasambit nga personnel sa COVID-19. Duga pa ni Lacson, Septyembre 1, sangin papauli ang utility worker matapos naglain ng mamatsyag, kagilayon ginpaidalom sa swab test. Ginumpisa naman ang contact tracing, bagod na hibaluan, ang nagpositibo ang ginasugo ang magpangdulong sa mga dokumento kag papeles sa iban nga opisina sa Kapitolyo. Pa-self-isolate man ang 20 ka staff sa Governor's Office, kag natalanat sila nga ipaidalom sa swab test sa Domingong adlaw kun buwas nga adlaw, September 6. Ginklaro man ni Lacson nga wala siya sa direct contact sa nasambit nga utility worker. Muna nabato ng result. So, siyempre after that, contact trace and ang recommendation ni Dr. Ernel is that by Sunday kami iswab staff na munda sa Governor's Office. So in the meantime, dili lang po sa balay, then sa Sunday magpaswab kami. Ang kabahin sa pahayag ni Governor Bong Lacson. Mahimo naman nga ipaidalom sa 14-day home quarantine ng mga Salvadorian nga naghalin sa syudad sa Bacolod kag sa iban pa nga lugar sa probinsya sang Negros Occidental, magluwas lamang sa mga frontliners, essential workers kag apor apang dapat ipakita lang ang valid government ukon company ID. Sa interview sa Aksyon Fighting Line, ginpahayag ni DSB Mayor Markslen de la Cruz nga epektibo Setyembre 6 tubtub 19 ang mga Salvadorians nga magakadto sa syudad sang Bacolod kag iban pa nga lugar sa Negros Occidental para sa essential transactions kag magatiner sang hindi masobra sa 24 oras ang hindi pagkabigon nga person under monitoring apang kung magsubra pagbalik sa banwa pagkakabigo na nga PUM. Dugang pa ni De La Cruz para sa mga transient essential workers, peddlers, collectors, non-essential ug tourism-related travelers and visitors, kinahanglan magsunod sa minimum health standards kag magdala sang dokumento, kaangay sang medical certificate, valid government-issued ID kag 2020 business permit nga gin-issue sang banwa para sa peddlers kag collectors. Naglambot na sa 5,346 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 206 ka bag-o nga kaso. Ang ining 206 ginalakipan sa 192 ka local cases, 2 ka apur, 4 ka LSI, 2 ka returning overseas Filipinos, kag 6 ka para sa conform verification. Nanguna naman ang siyudad sa Bacolod sa bago nga kaso nga may 89, ginsundan sa Negros Occidental nga may 85, probinsya sa Iloilo may 22, kag siyudad sa Iloilo nga may 10. Ginanunsyo man sa DOH6 ang 68 ka recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 2,728. Ang recoveries na record sa probinsya sa Iloilo nga may 32, ginsundan sa siyudad sa Iloilo nga may 18, siyudad sa Bacolod nga may 13, Capiz nga may 3, kag Guimaras nga may 2. Samtang nadugangan sa 3 na patay sa Western Visayas na record sa siyudad sa Iloilo nga may 2, kag isa sa probinsya sa Iloilo nga nagdala sa kabuusan nga 86 ang death toll. Ang Western Visayas may 1,781 ka laboratory results, ang pagwa nga may 206 ka bago, 8 ka repeat test, 1,567 ang negatibo, kag wala sang repeat test. Naglamot naman sa 571 ka mga medical kag non-medical frontliners ang nagpositibo sa COVID-19 sa bugos nga Western Visayas. Sunod kay Dr. Jessie Glenn Alonsabe, spokesperson sa Department of Health Western Visayas, 337 diri ang mga doktor kag nurses kag medtechs, samtang 234 naman among mga admin staffs, utility workers kag iban pa nga personnel sa hospital.
Sa ibang panaton nga balita lokal, ginkumpirmar ni Barangay Takuling Kapitan Lady Gles Gonzales nga 41 sa 322 nga kalakip sa mass testing sa siyudad sa Bacolod ang nagpositibo sa COVID-19. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Gonzales nga kalabanan sang 41 ang nalakip sa gin-contact trace sa pila ka BPO persons nga nagpositibo. Duha pa ni Gonzales kang Barangay Takuling, mayara sang 67 kaaktibo nga kaso, apang kalabanan diri ang asymptomatic kag may iban nga lapit na matapos ang quarantine. Samtang ginkumpirmar pa ni Gonzales ang report nga may isa ka nagpositibo ang naglapas sa quarantine protocol matapos nga nagwa ini sa iya nga puloy-an. Ginklaro naman ni Barangay Estefania Kapitan Jerry Tingson nga wala sang kamatuoran ang nagalaptang report nga may napatay nga nagatrabaho bilang call center agent sa iya sakop matapos nagpositibo sa COVID-19. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Tingson nga matuod nga may napatay apang hindi ang iniangot sa COVID-19 matapos nga nasambit nga pasyente ang ginadialysis apang nagpamilit nga magwa sa hospital kag ginpili nga magtiner sa ilang nga balay. Dugang pa ni Tingson ang napatay may negatibo nga resulta sa COVID-19, rason nga wala man sang may gin-lockdown. Ang Estefania ang mayara sang kabilugan nga 78 ka kaso sang COVID-19 nga may 43 nga naka-recover kag 38 naman ang nagapabilin nga aktibo. Meron kita napatay pero hindi sa COVID cases, kita dialysis na sa hindi sa COVID gin-confirm na ginagi pa confirm ko ginasa nga BHERT agin contact man ang City Health Office ang Provincial Hospital, Corazon Locsin, hindi sa COVID case. Si Barangay Estefania Kapitan Jerry Tingson. Samtang naglambot sa 23 ka mabalay ang gintupok sang kalayo sa sunog nga nagluntad kahapon sang hapon sa Purok Sunrise, Doña Juliana Subdivision sa Barangay Takuling, siyudad sang Bacolod. Sunog kay Bacolod City Fire Marshal Publio Plutenia, 19 ka mga balay ang gintupok gid sang kalayo samtang 4 naman ang partially damaged. Pagpahayag ni Plutenia, madamo sa mabalay nga himo sa light materials rason kun nga madasig nga naglapta ang kalayo. Sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection, Bacolod, nagsugod ang kalayo sa balay ni Roel Tordillos. Doon pa ni Plutenia na pabayaan nga nakasindi ang kandila among ginatudlo ang inhalinan sang kalayo. Nagdangat naman sa kapin 300,000 pesos ang balor sang kalitan nga gintugas sa sunog. Padayon pang investigasyon sang BFP sa among insidente. Sa nagluntad nga sunog, 30 ka pamilya ang apektado sa din 17 diri ang totally damaged sa ilabalay, 2 ang partially damaged, 3 ang sharers kag 8 ang nagarenta. Sa katapusan nga balita lokal, pilaso naman ang isa ka babaye sa sunog nga nagluntad kahapon sang hapon sa Purok Sunrise, Barangay Takuling, siyudad sang Bacolod. Ang pilaso nang ginkilala kay Joan Tordillos, 38 anyos, kag residente man sa nasambit ka lugar. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Tordillos, ginsaysay sini nga nakibut na lamang siya nga nag-ibwal na ang kalayo malapit sa atop sang balay sang iya sini nga magulang. Nagbulig pa si Tordillos basya agud nga mapalong ang kalayo. Ginpahayag ni Tordillos nga nalabot sang kalayong iya wala nga kamot samtang nagahingagaw nga masalbar ang iban nga gamit sa ila balay kag magluwas sang iya mga kabataan. Ginapatihan nga nagsugod ang kalayo sa balay sang iloy ni Tordillos nga si Rodora Tordillos, 65 anyos. Sunod kay Tordillos na talupangda na lang niya nga nagakalayo na ang balayan sang ilang nga balay. Aminado si Tordillos nga himo sa light materials ang ila puloy-an rason kun nga mahimo madasig nga naglapta ang kalayo. Wala naman sang may nasalbar nga gamit si Tordillos, kalakip na ang papeles nga iya kinanglanon agud maproseso mga nabilin nga benepisyo sang iya bana nga nagtaliwan sa tong Agosto 24. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Kag sa ato naman
Okay. Alright. Good morning, anay sa kay classmate ko, Susan Jaime Allen, dira sa may Houston, Texas. Wow, Houston. Houston, Texas. Sa kay Marcy Rombines Junio, dira sa may Central Macau. Kay migo naton Andy Delgado, dira sa may Japan. Wow, Hindi, wala ka mo kamit yan ni Andy, no? Wala. Kaya dire na may upo na kami sa una mo. Ah, true. Dire sa una. Upo na kami sa una. Si Antonieta Yap, dira sa Barangay Panokoy, good morning, man. Ang aton dira ang ibang nga listeners, Aksyon Eden. Kay Olive Prado Gargaritano, good morning. Watching from Riyadh, KSA, God bless. Almalada, good morning man. Nora Coelho Celiados from Celay City. Alex Fuentes, good morning. Nora Coelho Celiado, watching from Kuwait man. And of course, Cory Vidaha from Kuwait man. Ay, Tingog good ko morning na. na. Ara na siya. Kelly Jelly from USA, pagiti action boy. Grabe, naging kang pamati sa aton niya. Worldwide. Worldwide. Myla. Hindi ni Robles. Myla Barneso Coscuejo. Good morning ko, no? Action boy. Sino pa dyan? Sige, si kay Nonoy Dolin, Ernesto Rigazzo from Barangay Hagimet, Carlota City. Good morning. Antilo Chong na, ano? Wala Good morning, pa. Action Eden. Please greet mo lang kay Mrs. Socorro Chong sa Silay City. Halin sa kay Antilo Chong. Now, Jocelyn Arcevita Olak, Shakil Tarak Muhammad, good morning gid sa imo. Tami ang masisir niya Joven, kag si Miss Van. Monitor lang siya sa FB Live. Na? Good morning man kay Julio Sorvidalia. Bugtaw na ko no. Siling ni Gracia. No? Gracia. Marvin Tamayo Villanueva, watching from Kamangalan, sa kay Morgana Gonza. Jezreel Reterino, I like your earrings na naman. Oh, thank you so much. I like your earrings. Hindi ko pag-usapan, di parahan ng mga earrings nyo eh. Lady Juna Bahilida de la Cruz, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Tamiyaw lang si Nanay Nelita kag Tatay Pito Alit sang Barangay Bantayan, Kamankalan. Kag sabanan niya nga si Jerry Alit. No? Clarissa Ilarmo from Murcia. Okay. Hindi ka na dam, Pito man? Sa kay Joe Art Halandoni. Kay kadamo bisan sa babaw pa kung mo. Christina Inocencio from Jersey City. Wala pa. Inocencio family, Han Bobby Cafe. Yes. Jobeth Cabarles Aquilia, Angel Grace Panhilason. Happy birthday ko no kay Harold Gides. Happy from birthday, Har. Raymond. Happy birthday, Rold. Har ako niya. Happy birthday, Har. Harold. No? Dimple Bakilar Mosquera, si Chotakas dari sa punong ni Gary's Place kuno Silay City. Okay. Gary's Place. Sige, okay, di nga na. Dito na ko kay Ma'am Ligaya Abeto, good morning. Good morning. Joe R. Talandoni. Pag-greet niya lang connection boy ang Big J Store sa Hinubaan, Tabok Suba, Gapamati, Gid. Good Gagapakapi morning. sila. Jennifer Bidoa, good morning man sa Puro Kawayanan 1, Handumanan. Balak na section Dorel, basta ganun mas kakawayanan, uno na siya. Kung one bamboo mo. Bamboo muna. kon one nga balon mo, dapat bamboo. Bamboo one, tapos mo kay kawayanan, uno. Okay. Kawayanan 1. Oh, good. Good. Handumanan. True. Helen Montano. Joseph Pacifico, ga-monitor lang sila ko na sa Barangay Baliwagan, San Enrique. Pasita Salgado, kag Rowena Hurada. Thank you, Gid. Desiree Solon, pag-greet niya connection Voy. Family Among Marter. Kag Alameda family dira sa Bago. Kung nga martirya, kilala ko na daya. Yes. Ikaw pa ya? Margie Guion, Daniel Barredo Valientes. Kay si Kelly Jelly, kay amo ka muna ka popular sir and ma'am, and updated yan inyong mga news, reliable pa. Perfect. Thank you, Kelly Jelly. Yes. Sa dito Kelly sa Jelly. US? Yes, sa USA. Armando Espartero, good morning ka mga beautiful now sa mga sidekick mo boy. Sidekick. Sidekick. Birthday ba? Sidekick. Sidekick. Actually, si Action Boy ang amon sidekick. Kami ding bidaya. Perfect. Yeah. Perfect. Margie Gion, sige, Jennifer Lato, from Barangay Mailom, Bago City. Dugay na kuhay ka pa Mailom ba? Wow. Duga. Ano daw namin sa Mailum? Di ba daw may resort na da?
hindi na nagaling ang Buenos Aires sa Ilihan na mo. Sa Pero Ilihan. dirandang area, Ulunan, oo. dirandang area. Oo. Ang mailom, arala na ya, oo. Ang sa mailom, so una, ang, ang Twin Falls, na una, taning Kipot. Oo. Correct. Nan. Jerson Kurugda, good morning from kumusta Iloilo, siya? my BFF. I miss you so much. Na ma-remember ko si Gerson paglakata sa sa ako Isla Verde. True. Hindi ka po na, tapos hindi kita Oo, natanupad. diba? Hindi ni siya ya atong tingog, ya daw, lain man to ya. Alain man to ya, si Errol, Kiko to ya. Hello, good morning. Sige. Standby na kita sa atong dugang mga balita nasyonal, diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Para naman sa complete management sa iyong mga liver detox. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay ng pamaagi at uproprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus. Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:25, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginumpisa na sa Kamara ang pagtalakay sa ginaduso nga 4.5 trilyones pesos nga national budget para sa 2021. Sa hearings ang House Committee on Appropriations, una ginpasabat ang mga ahensya sa idalom sa Development Budget Coordination Committee, sa rin nagtambong Santay Budget Secretary Wendell Avisado, Finance Secretary Carlos Dominguez, Acting Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua, kag Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Jokno. Bangod sa pandemic, 50 lamang ang mga physically present sa budget hearing, kalakip na dire ang mga tiglawas ang kada ahensya. Ang mga kongresista nga wala sa plenary, ang ginpanugutan naman nga makaintra sa deliberasyon paagi sa video conference. Nagapati naman si Finance Secretary Carlos Dominguez nga makabawi ang pungsod sa revenue collections ito nga sa karon sang epekto sa COVID-19 pandemic. Sa hearings ng House Committee on Appropriations, ginpahayag ni Dominguez nga ginasaligan nila nga maka-recover ang amat-amat nga revenue collection sa 2021 nga ginabulubanta maglabuot sa 2.7 trilyones pesos kag magasaka pa sa 3 trilyones pesos sa 2022. Gininsist pa sa opisyal nga dako nga bulig sa pagsaka sang ganaron sang gobyerno ang koleksyon halin sa train law. Dugang pa ni Dominguez, base sa ilang projection, nagalabot lamang sa 2.5 trilyones ang revenue collection subong nga tuig, mas manubo ikumpara sa 3.1 trilyones pesos na ginkita sadtong 2019. Ginpahayag naman sa Department of Health nga may pagnubo sa kaso kag nagyutay man ang napatay bangod sa dengue karon nga tuig. Suno kay Dr. Norilyn Evangelista, Program Manager sa National AIDS-Borne Viral Diseases Prevention and Control Program sa DOH, sa naligad nga tuig nagdeklarar ang ahensya sa dengue outbreak apan sa karon tama kanubo sa kaso kag sang mga napatay. Dugang pa ni Evangelista, ang Pilipinas may 59,675 kabilugan nga kaso sang dengue halin Enero 1 tubtob Agosto 15 karon nga tuig kung ikumparar sa kaso sa naligad nga tuig nga naglambot sa 430,282. Nagnubo man sa 231 ang napatay sa dengue, ikumparar sa 1,612 nga na-record sang 2019. Ginupda naman sa National Interagency Task Force Against COVID-19 ang ginaduso nga guidelines sa pag-issue sang permit sa panahon nga ang pungsod padayon sa pagtinguha nga batap na ang COVID-19. Sa statement, ginpahayag sang Anti-Red Tape Authority kun ARTA nga ang National IATF magapapanaog sang direktiba sa tanan nga ahensya agud i-adopt ang measures nga ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte para sa streamlining kag digitalization sang tanan nga proseso sang gobyerno. Ginpresentar ni ARTA Director General Jeremiah Balihika ang memorandum
Memorandum Circular 2020-06 sa IATF kasunod sa paglansar sa Stay Safe PH, isa ka online contact tracing initiative sa National Task Force Against COVID-19. Ang MC 2020-06 i-adopt sang tanan nga ahensya sang gobyerno kag opisina nga covers ang Ease of Doing Business Act sa pagdulong sa maayo kag hazard-free services sa idalom naman sang new normal. Kontra naman si Senate Minority Leader Franklin Drilon sa plano sang Movies and Television Review and Classification Board o MTRCB nga i-regulate ang mga streaming platforms pareho sang Netflix kag Amazon Prime Video. Sa baylo nga pag-regulate, ginpahing ni Drilon nga dapat padayunon sang MTRCB ang pagpanugot sa ila kag sa iban pang media nga mag-self-regulate. Sunod sa senador, impractical ang plano sang MTRCB, ilabi nga kung basihan ang Netflix, linibo ang malantaw nga mga shows. Duga ba sa senador nga dapat tutukan sang MTRCB ang pagtinghwa nga mangin instrumento sa pagpaayo sa may kalidad nga content nga ginapagwa. Ginasuportahan sa Department of Trade and Industry madasig nga pagpasar sang Internet Transactions Act nga nagahatag proteksyon sa mga online consumers. Gintalakay sa mga senador ang Senate Bill 1591 sa itong Webes nga gin-author ni Senators Sherwin Gatchalian kag Nancy Binay nga tuyo ipatibong ang electronic commerce o kung e-commerce sa Pilipinas, pagi naman sa pagpabakod sang pagsalig sa tunga sang online sellers kag consumers. Sunod kay DTI Secretary Ramon Lopez ang hagda magahatag sang proteksyon sa interes sa mga Pinoy consumers, paagi naman sa paghatag sang epektibo nga sabat sa ila reklamo, bisan pa nga ang sellers ang yara sa abroad. Magpamatok naman ang Department of Justice at tuyo nga patemprano pa nga paghilway kay US Marine Joseph Scott Pemberton. Ginhimo ni Justice Secretary Minardo Guevara ang pahayag matapos ang pamilya sang napatay nga transgender nga si Jennifer Laude ang nag-file sang motion for reconsideration nga nagapangabay nga punggan ang paghilway kay Pemberton. Sunod kay Guevara, ang DOJ ang mag-file sa motion for reconsideration sa masunod nga semana. Kaya nagalaom nga mag-aupod sa ila ang Office of the Solicitor General. Sa piyak na bahin, ginhold na sa Bureau of Corrections ang proseso sa pag-release kay Pemberton. Si Pemberton ang ginpamatmatan sa kaso ng homicide sa atong Disyembre 2015 sa kaso ng pagpatay kay Jennifer Laude sa atong 2014 kagin sentensyahan sang 6 tubtob na 10 katuig nga pagkapreso. Sa katapusan nga balita national, naka-recover na sa COVID-19 si Senator Bong Revilla Jr. kag natapos naman ang iya sini nga quarantine. Sa Facebook post ng senador, nagpasalamat ini sa tanan nga doktor nga nagbulig sa iya kag sa tanan nga nagpangamuyo para sa iya nga recovery. Sa separado nga post, gin-share man sang senador ang litrato sini, kaupod ang iya pamilya kag nabutang ang caption nga nagapahayag sang pagpasalamat matapos nga nakaupod na niya sa pagpanyapo ng iya pamilya matapos ang pila ka semana nga self-isolation. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Inyong imamantiyan na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, o pag-aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition, o pag-gabon sa inyong News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,